Anikom sang mga selyodos. Kamusta kamo mga brother and sister? Ari naman ako agon nga atong pagabuksan ang mga likom sang selyodos. Sang nagliligad, kinbuksan naton ang mga likom sang selyo 1. Kasi subong, buksan naton ang mga likom sang selyodos. Nanungod ini sa mga planawon ni Propeta Daniel, nanungod ini sa palaabuton sa bag-o nga panahon nga mag-aabot sining kalibutan. Sa wala pa natin mabuksan ang mga selyo, ibalik natin sa panahon ni Propeta Daniel. Kaya may mga butang man siya nga dapat natin mahibal ang kagmahangpan. Mga plananawon nga mag-abot sa palaabuton sing panahon nga wala pa nato natulupangdan. Sing mga katawhan sa kalibutan. Kag wala pa natong gitagaan sing importante sa aton kabuhi. Mga plananawon sa tubtob sa panahon nga ini nagapabilig pa nga sekreto kag wala pa nabuyagyag ang tanan. Nga amoy ni tani ang makabulig sa aton pakadto sa bag-o nga panahon. Nga wala pa naton matukiban kanahangpan. Ini nga mga likom at sa subong nga panahon kagkaron ibuyag taton pag hangpon ang mga planawon ni Propeta Daniel sa panahon kay diri kita mag-umpisa. Ang libro ni Propeta Daniel. Ang libro ni Daniel, ginsulat sa panahon sang Hudyo. Nag-antos sing tama gid katungod sang iya paghingabot kag pagpigos sang hari nga wala nagatuo sa Dios. Kay ini si Daniel, isa ka matutom nga tumuluo sang Dios sa panahon sa Babylonia kag Persia. Kay si Daniel may pilaman ka mga planawon nga iya nakita na nugod sa apat ka mga sapat. Sa isa nga nakakabuhi sa walay katubtuban, kag sa isa ka karnero nga lalaki kag kanting, kag iban pa, initanan din pakita sa kay Daniel sa iya planawon na nungod sa matabo sa katapusan sa panahon, kag ginapaabot naton. Kay ini nagaangot man sing nakita ni Juan sang siya gindala sang Espiritu sang Dios sa kalangitan. Ang ginpakita sa kay Daniel, pila lang ini kaparte sing nakita ni Juan sa kalangitan. Kay si Daniel wala si ginamataro nga maghibalaan niya ang tanan nga matabo sa nagliligad sa palaabuton nga panahon. Kay ini si Daniel may dakuman ini nga ang tanan sa pagabuksan nga mga silyo sa kalangitan nga dapat naton mahibalaan. Kag kun ano ang kaangtanan sa panahon niya. Apan ang gisulat na lang diri ang mga malipot nga mga planon ni Daniel nga nakita man ni Juan sa kalangitan. Daniel 7:1-8. Sang nauna nga tuig sang paghari ni Belshazzar sa Babylonia. Nagdamgo si Daniel kan nakita ay sang isa ka palanawon sa kagabihan. Yung sulat ni Daniel kagyari ang nasulat na hanungod sang iya nakita sadto nga gabi. May hangin nga naghuyop gikan sa aminhan. Sa bagatnan sinangan kan nakatungdan kan nagbunal ini sa kadaygan sang dagat. Ang apat kadalagko ka mga sapat naggo sa dagat, ang kada isa sa ilalim lain ang hitsura. Ang nauna daw liyon, ang may pakpak daw pareho sa agila. Samtang nagatanaw si Daniel, ang mga pakpak na nakuha, ang sapag patindog, ang iya duha ka tiil, kaangay sang isa ka tao, dahil yung ginatagan siya sing panghuna-una nga iyaman sing tao. Ang ikaduha nga sapat daw uso, kuntan awon, nagatindog siya panguli nga tiil. May ginataban siya nga 3 kaguso kag may isa pa katingog nga nagasilin sa iya. Sige busga ang imo kaugalingon sang karne. Samtang nagatanaw si Daniel, nakita pang isa ka sapat na daw pareho sing isa ka leopardo. Pero may apat ini kapakpak sa likod nga kaangay sang pispis. May apat ini ka ulo kag may awtoridad sa pagham. Samtang nagtanaw si Daniel, ang ikaapat nga sapat, hindi nga sapat, makahladlok. Mga kulugmat, gamhanan, ang iyang ipong dalagko, kag mga salsalon. Kag nagakaon ini, nagkaon, ka nagtasak sa ila. Hindi kaangay sa iban nga mga sapat, ini iya may napulo kasungay. Kag ginamulungan ni Daniel, ang mga sungay nakita ni Daniel, ang isa kasudyo tayo nga sungay, napungal sing 3 kasungal ngayon tudig to. Ini nga sungay may mga mata sang tawo, ang may bakba ang nagahambal sang hinambo.
paghangop o kung pagsaysay. Ini nga kaapat nga sapat nga nagbuto sa kadagatan na tabo na inis nagliligan nga panahon. Kaya ini nga kaapat nga sapat nagtasa ka naglinas sa nagpungal sa tatlo ka mga sapat kay sa panahon ni ini ang ikaapat nga sapat ari na siya sa subong sa putok-putokan siyang iyagam. Kag ginakadlukan siya siyang madamo nga mga pungsod sa kalibutan. Sa panahon ni ini ang iyagahom nagapabilon pa siya sa babaw nga wala pa siya napungal. Apang dapat itaton mahibalan kung sino ini sila. Kay ini ang apat ka mga sapat nagaangot ini sinakita ni Juan sa kalangitan. Kasugpon pa ini sa kalaabuton sa panahon na dapat naton mahangpan sa sining panahon. Ini apat ka mga dalagko ka mga sapat na nagwa sa dagat. Amo ito sila ang sapat ka mga pangulong nga mga sang mga pungsod nga nagdulungan putwa sa kadagatan sa isa lang kapanahon. Ini sila nagkalain-lain ng mga pungsod dra sa halingwahe. Kag ini mga pangulo may mga ugali nga kasubong sing mga mapintas nga mga sapat nga nagakabuhi sa duta. Aginsakyan sing balaot nga espiritu nga gusto magahom sa kalibutan. Ining apat nga mga sapat nakita ni Daniel siya pala ng awon nagaangot ini sa pito ka mga ulo kag may korona ang tagsa kasungay kag may mga malaot nga ngalan nga nasulat sa iya ulo. Kag ining tatlo ka mga sapat may autoridad sa paghom. Kag ining tatlo ka mga sapat magapanggubat kang makasalakay sa nagkalain-lain nga mga duog sa kalibutan. Kag ining kaapat nga mga sapat ang kada isa sa ila nagkalain-lain nga mga dagway tirasa. Ini ang nauna nga sapat may dagway nga daw leon ini siya. May iso kang mapintas nga pangulo. Kag makasarang man siya nga manggubat kag sa mga malayo nga mga duog kag magasalakay sa mga pungsod. Apang sa iya pagka-iso kag kapintas nga pagkapangulo, apang ini siya nga pangulo. Kung imo lang tawang kag patindugon, hindi mabakod. Ang iya duha ka tiil maluya kag wala siya sing iskasarang nga magatindog siya kaugalingon. Ang iya huna-huna daw pareho lang sang isa ka tawo nga hindi mapag-on. Kag ini siya hindi magadugay kag matumba. Kag ini kaduha nga sapat nga may dagway nga mga parehosing uso, ini nga pangulo may isog mapintas kag madasig pakig-away nga wala sing kadlok. Kag maalam ini nga pangulo kag may ikasarangan ini nga manggubat kag magasalakay kag manakop sa madamong nga mga pungsod sa iya palibot nga wala siya may magabulig sa iya. Kaya kung imo patindugon ini nga sapat mabakod mapag-on ang iya matiil kag magasalakay siya sa nagkalain-lain nga mga doog kag mangin madinag-on ini siya nga wala si may makabalabag ka makapugong sang iya gahom. Kag ini nga sapat nga dagway sang leopardo. Ini nga pangulo mapintas nga da pareho sing sapat nga leopardo nga wala sing kaluoy nga magapatay sing iya biktimahon. Ini siya mas maalam ipaanggit sa duha ka mga sapat. Maalam, maaptek, madasig bakig-away ini nga sapat. Nga may ikasarang nga manakop sa manggubat sa malayo nga mga pungsod. Ang iya maagyan nga mga pungsod iya pagalaglagon kag iya sakopon. Kag dala na diri ang duta ginsaad sa iya kag ginsaad kag iya pintasan bihagon kag pamatyon ang mga katawan sa sining nga pungsod sa hindi matarong mapaagi. Kay ini nga sapat magalambas kaangay sang baha sa nagkalain nga mga duog nga wala si makapalagyo sa iya gahom. Kay ini nga pangulo may autoridad sa paghom. Ang tanan niya nga himuon mangin madinagon. Kag ini nga ikapat nga sapat, ini nga sapat makaladlok, makakulugma, makangilidlis, kag makatalagam, kagamhanan niya pangulo. Kag halin sa nakatungdan nga duog. Ini siya lain sa iban nga mga sapat. Maalam, maisog, maaptek, makig-away, kag mapag-on, kag wala sing kadlok. Ang iya kagamitan, bag-o, kagalag ko nga sa salog. Kamay ikasarang nga magkaon ka magtasak, maglinas, magpungal sa tatlo ka mga sapat. Ini siya hindi pareho sa tatlo ka mga sapat. Ini siya upod sa napulo ka mga sungay na nakita ni Daniel kung paano niya pungalon ang tatlo ka mga sapat. Kaya ini niya pangulo tungod sing madinala ko niya buhat ka mangin mabugalon kag magtinikal magahinambog ini siya sa iya panahon.
Daniel 7:9-10. Ang palananawon na hanungod sa isa na nakakabuhi sa walay katugloban. Samtang nakatanaw si Daniel, may ginbutang dito nga mga trono. Ang isa nakakabuhi sa walay katapusan, nagapungko sa isa ka trono. Ang iya ba yung maputi ka nga isang yelo, ang iya buhok ka nga isang bulbul sa karniro. Ang iya trono nagatungtong sa mga royda nga nagadaba-daba na kalayo, kag ang kalayo nagabigitikan sa sini. May mga linibo, mga tao nagatindog sa tubangan niya. Ang paghukom nagsugod kag mga libro ginbuksan. Pagsasay o kon paggangob. Ang hukom sing labing gamhanan nga Dios nag-umpisa. Ang Dios balaan kag gamhanan magapanaog sa kalibutan. Upod ang iya alagad nga mga anghel. Ang 4 kabuhi nga tinuga, ang 24 ka katigulangan. At ang 144,000 ka mga tao nga may ngalan sang kordero, kag sang iya amay, kag ang mga tumuluo nga ara sa kalangitan. Kag sa ang abay magapungko siya balaan nga trono. Nagapungko siya to trono, kag ang kordero sa iya tuo nga luyo. Matapos maluto si Satanas kinhukman. Kag upod ang iya naman nga sumulunod gintagong sa linaw sing kalayo nga may asapren. Kag makita ang mga patay sa ila kadamuon, da pareho sing balas nga baybayon. Dalag ko kag magagmay magatindog sa tubangan sang trono kag sa kordero. Painon niya ang mayo kag ang malain kag ang libro ginabhan kag ang isa pagid ka libro sing kabuhi. Ang tanan nga ilangalan nga walang apan sa libro sing kabuhi maluwas. Ang ngalan nga wala isulat sa libro sing kabuhi itagbong sa linaw sing kalayo nga may asupre. Amo ini ang ikaduha nga kamatayon. Ang tanan maghibi, ang naluwas maghibi sa kalipay. Ang wala naluwas maghibi sa kasubo. Ay ang tanan nga maluwas ang mga katawan nga wala sing sara nga makaisip ikan sa tagsa. Karasa, tribo, pungsod, lingwahe kag mangin anak sila sang Dios nga buhi. Kag sila mag-aalagad sa adlaw kag gabi nga magasiling ang Dios. Dapat kidayawon kag simbahon. Daniel 7:11-12. Samtang nakatanaw si Daniel, nabatian niya ang diyotay nga sungay nga nagapabugal. Nakita ni Daniel ang ikaapat nga sungay din patay, kang iya lawas ginhaboy sa kalayo, kang ginsunog. Ang iban nga mga sapat yung kuhaan singhom, pero gitugutan sila sa pagkabuhi sa malipot nga tiyon. Pagsasay o kon paghangop. Ini nga mga kasugpon pa inising 4 ka mga sapat. Ining diyotay nga sungay nga nagtubo ka nag-usbag inisya liwat kag nangin bugalon. Kag amo inisya ang ika-4 nga sapat nga napungal kag liwat nagtubo. Kag siya gitagaan siya sa otoridad sa paghahom sa kalibutan. Kay hindi naman ang napulo ka mga sungay, amo ini sila ang napulo ka mga pangulo nga mag-isa. Nga isa lang ang ginahandom kay tinutuyo, ang ilagahom ihatag nila sa ika-4 nga sapat nga napungal. Apang ini sila sa ulihi pag-ulipunon sing sapat nga napungal. Apang sa ulihi ining sapat pagkuhaan sing gahom sing labing gamhanan nga Dios. Ang iya lawas itagbong sa linaw sing kalayo nga may asapre. Ang iya siyam kag sapat ing kuhaan na sing gahom kag tugutan pa sila nga mabuhi sa malipot nga tiyon. Daniel 7:3